Mga puso, duha naman tubtob 4 ka oras ng brownout. Ma-eksperyensyahan sa pila ka bahin sa Bacolod City sa Domingo. Samtang 12 ka oras ng power interruptions sa Sabado, ginakabalakan sa pila ka mga konsumidor. Yaring balita nga itong gintutuga. Ipatuman ang 12 ka oras ng scheduled power interruptions sa National Grid Corporation of the Philippines sini weekend. Iniagod matagan sang ligwa ang maintenance activity. Lauman nga wala sang supply sa kuryente ang mga yara sa idalom sang Asdes Gonzaga reclamation feeders sa Sabado, August 31. Samtang sa Domingo, September 1, may eksperyensyahan ang duha tubtob 4 ka oras ng brownout sa mga lugar sa idalom sang alijis feeder. Iniagod mapaandar ang bago nga 18 MVA power transformer nga mo amat-amat nga makahatag sa supply sa kuryente sa masobrang 40,000 ka mga konsumidor. 4 hours, around 4 hours lang, part of the switching. Gradually, matamat i-load natin ang yung areas ngayon sa alijis and part of Morsia. So we're on schedule sa 18 MVA. Natala na kay balik sa Iloilo City Mobile Substation sa masunod nga binulan. Bangod 7 sa 11 ka substations ang depektibo kag daan na. Nagapangaman subong ang NEPSIN kaso matabo ang Malapnagon nga brownout kasubong sang natabo sang tinalikdan nga semana. We need to commission another capacity of 37.5. That will be our contingency. In case something happened to the very old transformers, meron tayong kaagad. Ang pila ka mga Bacolod noon nagkakabala ka sa epekto ng brownout sa weekend. Umaga muna kung wala bihangin. Sir, siyempre gaubo sa dan kasi kung pag magbalhas, amo man, gabaro ko, higit siya ubo. Tani, maging okay na kay budlay man sir kung kapatay siga mo, mayo lang kung wala ka bata nga gamay. Samtang, sa Capiz, may eksperyensyahan ang 2 ka oras ng brownout sa aga kag 2 ka oras sa hapon sa pinakabahin sang Pilar, President Rojas Montevedra kag maayon buwas Agosto 31 bangod sa patigayin ng load transfer. Sa Northern Iloilo, may pila ka banwa nga maka-eksperyensya sang kabugusan nga 4 ka oras ng brownout sa nasakupan sang Eleco 3. Samtang may 12 oras naman nga power interruption sa pinakabahin sa Ahoy kag Sara. 9 ka oras naman nga madulaan sa kuryenteng pila ka barangay sa San Joaquin, Iloilo, bangon sa pagsaylos ang sectionalizing device ang Eleco 1. Sa Domingo, Setyembre 1, may 8 ka oras nga brownout sa Tigbawan, Alimudjan, San Miguel, Tubungan, kag Leon. Sa Iloilo City, madulaan man sa kuryente sa sulod sang 8 ka oras ang pila ka konsumidor sa Balabago, Quintinsalas, ug MVH Novajaro, bangon sa maintenance activities sang More Power. Opon, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.